Manila. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas, welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 9, 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Transport Group sa Bacolod nagaupod sa pag-boycott sa Petron Corporation. Dole Secretary ginsaksihan ng paghatag sa bulig sa tupad beneficiary sa Negros Occidental. Sa balita national, 4 ka mga public school nag-isol sa face-to-face classes. Maputod nga Duterte nag-withdraw sang ila kandidatura. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary
Riña Evacuation Center na Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to. Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 19 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahayag ni Bacolod Housing Authority Head Maria Victoria Pareñas nga 2013 pa sang ginpahawanan ng pribado nga propiedad sa may Purok Herbabhan na Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod. Ini matapos ang damlaglang 33 ka mga puloy-an ang gindemolish sa lugar base man sa mano sang korte. Suno kay Pareñas 140 tanan ka mga pamilya ang sadto naga-istar sa lugar. Kag mayara na sang 65 ka mga pamilya ang unang ginawardan na sang relocation sang BHA. Ginpahayag ni Pareñas nga 2019 sang may ginpatigan nga survey para sa pre-qualification sa mga maapektuhan pero wala nag-apply ang 33 kag nagbato sa korte. Nagapakita man sa record sang BHA nga may duga nga 6 ka mga pamilya nga residente sang lugar ang ginawardan sang lote kahapon nga adlaw Lunes. Ginpahayag sang BHA head nga may 5 ka mga pamilya nga nagaproseso sang dokumento samtang may duga nga 2 ka pamilya ang nagaproseso man pero kulang pa ang mga requirements. Sa iban nga balita lokal, gin-boycott sang grupo sang mga transportasyon sa Bilog Pilipinas ang Petron Corporation. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Undok Secretary General Diego Malacad nga ini ang tikang sang grupo sa ginaligar pagbastos ni Ramon Ang tag-iya sang Petron Corporation
sa gobyerno sa Pilipinas kag mga kongresista. Isa man sa rason nga i-boycott sa transport group ang Petron matapos ang pahayag ni Ang nga kung gusto sa mga konsumidor sang barato nga gatong mas maayo nga magbakal sa iba nga gasolinahan. Lunes nga adlaw sa House Ways and Means Committee hearing angod sa mataas nga presyo sa petrolyo, ginpahayag ni Ang nga nakahanda ini nga ibaligya liwat sa gobyerno ang Petron. Samtang kapin sa 16.5 million pesos nga balor sang bulig gikan sa Department of Labor and Employment o kondol ang panagtag kinas ang aga paagi sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o kontupad. Sa programa ginpatigayon sa Negros Residences, may Bacolod City ang pagpanagdag ang gitsaksihan ni Labor Secretary Sylvester Bello III kag Overseas Workers Welfare Administration o OWA Administrator Hans Leo Kakdag. Ang mga benepisyaryo sang tupad ginpaagi sa money remittance nga ginalakipan sang 190 halin sa may barangay Takuling kag barangay 29 Bacolod City. Sa congressional districts may arasang 1,521 ka mga benepisyaryo halin sa 20 ka mga barangay. Sa 3rd, 4th kag 5th districts ang Negros Occidental. Magluwas sini silang nagbatan man sang kabuhayan sa diin 590 ang mga benepisyaryo sang siyam ka mga livelihood projects. Samtang may 53 naman ka mga benepisyaryo sang OWA Balik Pinas, Balik Hanap Buhay kag Tabang OFW. Ang tupad ay sa community-based package of assistance na nagahatag sa emergency employment sa mga displaced workers. Lakip na ang mga naapektuhan sang pandemya. Samtang bukas sa gihapon si Labor Secretary Sylvester Bello III sa posibilidad nga pagkandidato bilang senador sa Mayo 2022 nga eleksyon. Ini ang ginpahayag ni Bello sa iya nga pagbisita sa syudad sa Bacolod agod nga pamunuan ang pagpanagtag sa bulig sa mga benepisyaryo sang tulong nga panghanap buhay sa ating disadvantaged at disabled workers o kuntupad. Suno kay Bello, pwede siya nga makabulos sa kandidato sang lakas CMD o kung PDP laman antes ang deadline sang substitution sa maabot nga Nobyembre 15. Nagligan nga Oktobre 7 sang nag-file sang Certificate of Candidacy ang iya nga utod nga si Sylvester Bello Jr. sa idalom sang PDP laban. Si Labor Secretary Bello ang isa sa mga ginpili nga cabinet members sa ginpagwa nga senatorial slate sa PDP laban nga ginapamunuan ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 23 Action Radio Philippine Standard Time DTX. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas ka balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga wala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon. Biofood supplement mga ka-aksyon, madamos ang benefits nga mahatag sa aton nga ikay. Tamaga padayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod sa... Kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang pag-withdraw sa iya kandidatura sa luwat pagpapili sa 2022 nga eleksyon kaginibangod sa sugo sa iya utod nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Sa statement sang Vice Alcalde, ginominate sini si Attorney Melchor Kitain Jr. bilang bulo siya nga una ginapapilian nga posisyon. Ginpahayag man ni Vice Mayor Duterte nga nagaulat siya sang dugang nga mando sa iya nga utod kag nagalaom nga may maayong nga balita ang nangin desisyon. Si Baste ang nagaisahanan nga Vice Mayoral candidate sa siyudad sang Davao para sa 2022 nga piniliay. Samtang pila ka oras ang nagligad, ginanunsyo man ni Mayor Sara ang iya withdrawal sa luwat nga pagpapili bilang alkalde kag ginbulos ang iya nga utod nga si Vice Mayor Baste. Sa kalapusan nga balita national, ginislan ang apat sa isa kagatos ka mga public schools nga una ginhingadlan sa Department of Education sa pilot implementation sang limited face-to-face classes umpisa sa mga bulan. Sa virtual press conference, ginpahayag ni DepEd Assistant Secretary Malcolm Garma ang apat ka mga bulutuan nga ginislan ang nahamtang sa Region 5, Region 9 kag Region 11 bangod sa nagkalain-lain nga rason. Sunod sa DepEd, may mga LGU ang nagpaiway sa pagpatuman sang pilot implementation sang klase sa ila lugar, samtang ang iba naman nga ginislan bangod wala narakip sa listahan sang eligible school nga gin-identify sang Department of Health. Sa Nobyembre 15, mag-uumpisa na ang limited face-to-face classes. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Nobyembre 9, 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensive. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Bisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.